nakita ako diri among ang ining nanbitan nga organization o kun ining nanbitan nga movement actually di nila yag ni pag tawgon nga organization eh gusto nila movement no kay ma kun magambal kita nga movement may ara ba lang personal attachment sa imo hindi lang pareho sa mga ibang organisasyon nga higya-higya lang but ining movement may ara iya sa ginatawag nila nga kausa nga amo ang magbilin sa ginatawag nga good legacy no big footprints for young generation to follow kay may isa diri sa ginhimo nila nga modelo amo ang ining negosyante nga si Mr. Joel Longares in fact according sa iya siya nga minsay nga one day sini niya nakita ko nga dapat ang isa o lima o napulo sa inyo maging pareho sa akon kagin sample naman si Mr. Leo De Gario Jun Labaw nga suno sa iya kung may napulo o kung masubra pa dira ka mga Jun Labaw kag Joey Longares ang ma-produce naton for the next 10 years siling niya ang kapis maging mauswagon maging united kag maging manggaranon budyong ami. Yes, Mr. Sam, so amoy na ang ginpahayag ni Mr. Joel P. Longares. Mr. Sam, nga subong nga sa 400 nila nga mga miyembro, iya sini ginapanan aw nga mga pulo sini Mr. Sam ang maging successful pamaagi man sa bulig sa nga founder sang Patapaka Youth Movement. Kag Mr. Sam na ibuluan naton nga ang goal nila Mr. Sam nga maging miyembro sa nga Patapaka Youth Movement sa subong nga tuig ang nagalabot sa 40,000 Mr. Sam ka mga miyembro. Also so far ato launching ato sa mga leaders sa different municipalities. Pila lang to ka municipalities na nag-attend so far, Bujong Ami? Well, Bujong Isama, dito nakita nato ng mga grupo sang taga-Mambusaw, Hamindan, Panay, Ivisan, Sigma, Dumaraw, Tapas, Kwartero, Kadsapian, Bujong Isama. Isa dito sa naka-touch gid sa mga nagtambong, and even kay Mr. Joey Longares, ining leader nila sa Mambusaw, no? Nga, actually, naging emotional siya, naghibi siya, kagin sa isa niya ang aya sining nga experience sa Patapaka kay according sa iya after graduation after pag-graduate siya as HRM 2 years kin siya nag-standby no wala trabaho ara lang sa permisa balay kay according sa iya she felt nga nangin useless na siya wala na siya padulungan kag para sa iya wala na gyud siya opportunity kay ma after graduation wala siya sang kadtuan eh no wala siya trabaho so after nga gin offer sa iya kag after niya nga nabatian ini nga gintanyag sa iya ni SB member D Lacson Apostol dito kag na nagbuhi ang iya nga paglao mong iya sining pag-asa sa kabuhi nga makabulig siya sa iya nga mga ginikanan kag amo yad to kun nga sa pagsugod nila manangin mabudlay kay ma birth pains man nga ambargan ni Mayor Dante kahapon asa nagligan Saturday natural lang ina sa pag-start pa lang sa grupo but now ang ini nga grupo sa Mambusaw nag-produce na sang madamo nga mga kalanon no like in mga liema kag mga ano pa gina no mga ginabaligya nila dere sa plaza area kag overflowing na kuno ang order sa ila kag naging successful na asub na okay maang ang tuyo sining Patapaka amo ang paghatag gali sang business opportunity no meaning capitalization sa mga luyag mag-invest nga mga negosyante especially ang mga youth entrepreneurs naton nga ginakulang sila sang ginatawag nga capitalization kaya amo naging example gali ni Mr. Joel Longares sa iya speech nga sang una nag-start man lang siya sa mga gamay no 2000 pesos hasta nga nagdako ang iya sini nga ano ni nga korporasyon dito sa United States of America sini nakita ko ang imo ang inyong ang akon gali nga itsura ang akon nga lawas sa inyo subong so amo na aktwal problema naton subong sa tong gobyerno bangod nga under employed wala employment opportunity wala trabaho standby as always. So siguro atong statement sa to sang ilang leader sa Mambusaw naka-relate ato ang kalabanan sa tong mga nag-attend and in fact siguro sa aton guro nga mga estudyante nga nag-graduate no every year thousands and thousands of graduates nga wala trabaho abo jung aming iban gani mga maestra graduate sa teacher naga sales lady ang iban graduate sa nursing imbes nga magtrabaho sa ila sining hospital nagatrabaho sa call center no so kay ma underemployment kita no employment nga supposedly ang ini nga mga bagay
ang ining mga opportunity amo ang ihatag ya sang aton gobyerno sa ila, no? Ang gobyerno nato na mag-provide sa ila, but unfortunately ginakulang man ang aton gobyerno. Ti ko kaysa casual employee ka na lang gani, gabaton ka na lang 130, ginamantiniran mo na lang ang 130 pesos per day nga makabaton ka sa mabaton ka as casual employee. Pero ti ang aton gobyerno is not an employment agency. So mayo init, it's a good thing nga may ara nga mga organization o kung may mga movement nga ang kakulangan sa aton gobyerno amo ang nagapuno, no? Among nagapuno sa kakulangan sa aton gobyerno nga ang aton nga mga kabataan nga wala trabaho, wala opportunity, may ara sila sa opportunity sa sininga movement. Hindi man sa pag-push balaw, hindi man sa pag-dayo, but nakita ko, no, nga ang ininga movement, budong ami, makabiling itinisang agi iya sa bahin sang aton sininga probinsya sang Capiz sa budong ami. Yes, Mr. Sam, kaya diri sa probinsya sang Capiz, Mr. Sam, hindi man ina likaw sa tanan nga damo gidi mga alamon, Mr. Sam, nga mga kabataan apang bangod sa kapiyuton sang kabuhi, wala gid hindi gid makaumwad, Mr. Sam, wala opportunity sa mga plano sa ila sini Pinoyino, Mr. Sam, apang iniina masuguran bangod nga wala man sang kapital. So maagi diri sa Patapaka Youth Movement, Mr. Sam, kung sa di nagahatag sila sang kapital kag oportunidad sa tagsa ka mga pamatan-on, may posibilidad din, Bujan Sam, nga mag-aumwad ini nga mga pamatan-on. Kag in fact, ginhambal pa dito, Bujan Sam, during sa launching sang Patapaka Youth Movement, nga inang ila mga produkto, Bujan Sam, nga ila sini nga pag-asuguran, kag ila pag-aubrahon, ginaingan nyo sila, Bujan Sam, nga pag-adalon man ini pati sa Amerika, Bujan Sam. So ang matabo sining, ang isa halimbawa ka, organization sa Patapaka, for example, dere sa Rawa City or sa Panay or sa Sigma or diin man, ma-propose sila sa ila sining business plan and then including capitalization kung pila, no? Kag kung feasible ang ining nanabitan nga business opportunity or business plan, i-present nila ina sa Patapaka and then kung kinanglano nila ang kapital, tagaan sila kapital. Pero how about ang balik? Paano ang balik, budyong ami? Well, budyong sama dito, ginatag ni asang ilang executive chairman nga nagakaangay nga ang kapital, budyong sam, igabalik lang nila ang tanan nga ginansya, ilan ay na, budyong sam, kag iga-divide ina, budyong sam, kumbaga 50% magakadto ini sa miyembro sang among chapter, budyong sam. For example, sa Panay, mayara sila negosyo dira, 50% magakadto sa mga miyembro, budyong sam, apang pagatunga dira, depende man sa workload sa mga miyembro. Tapos ang 35% magagadto naman sa municipal chapter pag igagastoy na sa ila sa mga social activities kasubong sa mga meetings nila, Bujan Sam. Kag ang 15% magagadto sa social services kapareho sa nga feeding program, scholarship program, charitable program, kag mga disaster preparedness, Bujan Sam. So hindi lang gali basta-basta lang para lang sa organisasyon or para lang sa chapter, kundi may ara manggali sila sang kabahin sang sinang ilang kita para sa charitable nilang mga programs or mga social programs sa ila respective nga banwa. Yes, Mr. Sam. So amo ang manami diri, Mr. Sam, kay kung nagaumwad na ang mga miyembro sang among movement, mas makabulig pagit ini sila, Mr. Sam, sa komunidad bangod ang 15% sinisang ila sininga pagakitaon magakadto gid, Mr. Sam, sa mga charitable programs nila kag mga feeding programs man kag disaster preparedness program. Actually, budyong ami, sa nasiling ko na actually ining pagpahulam sa mga kabataan naton nga para magka-start sa ilang business, para mangin entrepreneur sila, kaya muning ginaduso, no, sang aton nga pungsod. Dapat kini actually ini trabaho niya sang state mo, trabaho niya sang gobyerno naton. Ang problema o galing kay maindi sila maka-access. Ang ini nga mga kabataan ay paano ka maka-access kay una ginapangayuan ka sang ginatawag nila nga ng collateral. Hay, anong i-collateral sa sining mga kabataan naton, no? Pangitaan kada sang kunano pa nga mga damo nga mga requirements para maka-start ka sang business. Kaya actually ini yan niya trabaho sang gobyerno naton, but siyempre ginapasalamatan naton nga may other person or may persons or may movement nga nag-start sini. Kagkabay nga hindi lang si Mr. Joey Longares sa makadumdum sini, kundi iban pa nga nagalalapaw lang ila kwarta, no? Nagasululubra lang ila kwarta, ginapanagtag lang ani isa sa mga kung kay si Sino, no? So siguro ini maayo ini nga opportunity, maayo ini nga ehemplo, no, example kay siguro kasululubra naman ang kwarta ni Mr. Longares kamo nang ginapanagtag diri, no? I don't know, pero
ang ako nang diri kinakabalakan budyong ami ang fear ko lang diri kag ang fear man sang iban basi bala pa politika ini kay knowing the fact nga malanog na ang ngalan ni Mr. Longares kuno nga mapapili siya sa pagkagobernador basi mapolitikahan ini mabalba politika naman na basi mahambalan sang iban nga basi gamito naman sa politika ang mga kabataan budyong ami. Well, Bujan Sam, dito sa launching sang Patapaka Youth Movement, Bujan Sam, wala man dito wala man dito sa mensahe nga ginatag ni Mr. Joel Pelongares nga magapadalagan ini siya Bujan Sam sa Madason nga eleksyon. So wala pa niya ginpatod kung ano gidiya Bujan Sam nga plano para sa 2013 Bujan Sam. So in other words Bujong Ami, ining Patapaka ang tuyo ni is not for politics, hindi ini paggamiton sa politika. Kay ma siyempre subong pangadaan nga well known ang iyang ngalan nga mabunggo sa kay Gobernador Tangko. So ang apprehension diri sang iban nga gamito naman ini sa politika, no? Kag gamito naman ang mga kabataan, isa ina sa mga apprehension, no? Considering ati kun imulan taon ang mga bisita ya dito, mga ari sa oposisyon na budyong ami. Yes, Mr. Sam, so dito nag-telilipon man Mr. Sam ang mga personalidad gikan man sa ila sini nga grupo Mr. Sam ining ugyon kita kapis. Kagabang Mr. Sam kung pamulitika manggid ang ila sini nga tinutuyo, well ila na guro Mr. Sam diretso ang importante nga ang mga kabataan naton Mr. Sam ma-establishar kag makabulig gid inis para sa ila sini nga buhat. Ang mga kabataan ta hindi naman sila mga bundol siguro kung gamiton sila sa politika kay siyempre may mga alam na nila kag kalabanan sila sini budyong ami mga college graduates, no, iban college students iban ganito may mga accountant ganito taga-Tapas. Accountant ganito, pero nakita niya bala ang vision, ang mission sa sininga nabitan ng organization, dahil sa bisan accountant na saya, nag-join man siya gihapon, no? So I hope nga hindi lang ini pagpamulitikahan, although ati kuo naman naton nga may mga political speeches man ng ibang dito, pero muna ganihan, bal nila hindi mo man sila mapunggan, hindi mo man sila maupangan kung anong ila sininga ihala kay mauna, aray kita sa democratic country, nasa demokrasya kita. So, anything nga ma-feeling mo, nga pwede mo ma-express in front of the people, as long as it is legal and constitutional, hindi kagid na iya mapunggan. So, we wish good luck, no, sa sining grupo, sa Patapaka Youth Movement, and we hope in the near future, mabisita natin ang mga organizers ni para ma-expound further. Pag natong kaya ko nakita ko, ang kwan bala kung simulan taon ang based on books, based on papers, makita naton nga maayog itong ilia sining movement. At sining ko nagana, I hope nga imaiban man dira nga tawo nga ma-replicate, no, ang ining nanibitan nga movement. Many although subong hindi pagiman naton mahambal ganti successful ini sila, pero kung nang taon naton ang print ang ila sining kwan bala, ang ila sini tinutuyo is of course for the good of everybody. Salamat kid budyong ami si magidurong nga report. Umuyad to aton sini madulong nga report para sa budyong Kapian News ni si Ami Birondo, ang tingog sa Kapisenyo. Salamat kid budyong ami sa aton sini nga pagbalik electric parade sang Step by Step Christian Academy gindugukan ini aton nga pagatutukan pagkatapos kila mas importante nga magapahibalo.